Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kay sa Kika Channel 11. Kag sumubatan nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. PNP kag Army naka-red alert na tubtub magtig kalalag. Bitaw Office, ginapakakas ni Colonel Noel Alinio sa BCPO compound. Babaeng isa ka drug personality patay sa pagpaniro sa San Carlos City. Libre sakay sa Egypt, ginapatuman sa 13 ka mga rota sa Bacolod City. Kag sa Good Vibes, barangay nga ginbansagan nga may mga nagapangaong tao sadto karon, Little Baguio na, ina sa tripping ni Romeng. Kaag retired US paramedic nga nagaserbi nga emergency volunteer aton kilalahon sa Baganihan. Itanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, libre sakay sa Egypt, ginapatuman sa 13 ka mga rota sa Bacolod. Ginsugura na kaina ang pag-road test ng electric jeepney para sa libre nga sakay sa Punta Taytay Central Market nga ruta. Sunod sa jeepney operator nga si Romel Azucena, matawhay ang ila pagbiyahe sa Egypt nga nagsugod lasay sang aga hasta las 11 antes inigid balik sa charging station sa Bacolod City Government Center. Nakita man ni Nono Rula nga isa man ka jeepney operator ang bentaha sa pagbiyahe sa Egypt bilang alternatibo sa modernized jeepney unit, amo nga nagalaom sila nga kuntani mapanubo pa ang presyo sa e-jeepney unit nga karon nagahamboy sa kapin 2.2 million pesos. Sa 13 tanan ka mga ruta iga-road test ang Egypt nga himo sang Jiangsu Fengshuen New Energy Power Corporation. Sa madason nga bulan ginapaabot ang delivery sa dugang nga mga e-jeepney nga gin-order na sa pila ka mga transport cooperative. Very good, sir. Okay. Very good. Pila ka oras ang biyahe kay na halin ano oras? Kagina nag-start kami. Actually hindi gid full bala kay kapang convincing pa kami sa mga. Tatlo kami siguro ka tiyo. Galing kay wala gid kami na full gid nga mangwa gid sa mga pasahero, ang masakay lang kay balo ang libre naton yung sila yung nagit nga main issue kag gusto mabalan ang kalawigon sang battery nga makonsume namon kung ang malawig maubos kay para hindi mabalahasol nga gabiyahe ka tapos kanami isang biyahe sa among ning oras gulpi ka mo sa battery. Isa lang subong ka battery no, di ba? Ili pwede mabaylo-baylo, mailis-ilis kay kadako sa battery niya. Sa number 9, presyuhanay sang kandila kag bula karon nga pista minatay, gina-monitor sa syudad sa Bacolod. May 400 tanan ka mga manugbaligya sang bula kag kandila ang natanana mga negosyo sa palibot sa Bacolod City Public Plaza, Libertad Public Market kag guwa sang patio sa syudad. Sunod sa kay City Administrator, Attorney Pacifico Maghani III, magatarana sila sang personnel halin sa Public Order and Safety Office agud mapasiguro nga hindi manglaksam sang karsada ang mga manugbaligya. Maga-monitor man ang katapos ng Local Market Committee ang suggested retail price ang bula kag kandila para mapasiguro nga masarangan sang mga bumalakal ang presyo. Pagi sa iga-issue ng special permit sa syudad, ginatugutan ang mga manugbaligya sa bulak sa kandila halin sa October 29 tubtub November 2. Nang regular monitoring, sir, ang market, ang aton nga city ad nga team at same time ang enforcement unit and even the POSO will be helping out. Roving ta para nga to ensure nga way galapaw kang one by one mas strictly observe. Sa prices, pwede ito na siya ma-check. Actually, amo man na nang mahatag kita advisory, no, we will be asking timing kay we'll be having a meeting with our PIO, no. Ano lang gid ang mga suggested retail price para sang nabigad sa maskara ang buying public hindi man bala matamaan, no. We will also be talking to may mga asosasyon man may mga grupo-grupo man, may mga iba na may mga big families nga ang pricing ta ang tsaktuhan lang. Sa number 8, collective negotiation agreement sa tunga sa Progressive Alliance of Capital Employees kag probinsya sa Negros Occidental na tigayon lagdaan kaina.
Nalakip sa bag-o nga nakasugtan suno kay Engineer Ruben Diamante ang chairman sa nga PACE among filial leaves sa mga empleyado nga gikan sadto sa 3 kaadlaw karon 6 na kaadlaw. 25,000 pesos naman ang ginapaabot nga CNA bonus sang 2,270 ka regular employees sang probinsya suno kay Diamante. Ginpatigayo ng CNA signing sa talatapan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson magatapos sa December 3 ang daan nga CNA kag ang bag-o na lagdaan ang para naman sa masunod nga 3 ka tuig. Assured na kita nga naton collective negotiation agreement mag-epekto na init sa 3 naman ka tuig, no? Kaysa December 3 sa nahambal ta na ma-expire na. So amo ini ang dako nga balita kadalagaan. Ang CNA bonus no nakuha na nato no actually currency na from 5 to 25,000 sa ibang mga LGU. But sa time ni Governor Bong Lacson in full nga gina-release aton ang maximum nga 25,000. So nagapasalamat kita hopefully nga ini tanan mangin madinalagon kita nga tanan makabaton sa sininga amount. Sa number 7, Governor Eugenio Jose Lacson naghaylo sa mga barangay nga nakabaton sa pondo para sa Barangay Development Program nga hayluhon ang pagpadasig sa programa pati na ang liquidation. Sa report sa DILG sa Provincial Peace and Order Council, sa 2022 may 70 ka mga barangay sa 18 ka mga LGU nga nakabaton sa pondo para sa 77 ka mga projects. Ini sila nga mga LGU ang kideklarar nga insurgency free damlag pa. Sa report sa DILG, 29 diri ang mga proyekto nga ongoing, 48 ang nakompleto. Ang actual completion, 86% sa kabilugan, kag 74.55% naman ang liquidation rate. Namutikan nga may mga LGU nga tuman kadubo sa completion rate kag liquidation rate. Sa report sa DILG sa 4 ka mga proyekto sa mga barangay sa Kabangkalan, 57% ang completion rate kag 0% ang liquidation rate. Sa Tuboso naman sa 7 ka mga proyekto, 56.95% ang completion rate kag 32.08% ang liquidation rate. Patag ni Mayor Badona Hauhoko, ang delay sa proyekto tugas ang epekto sa malain nga panahon. Ilan na nga hayluhon ang pagpadasig sini, lakip na ang liquidation. Wala na sang extension sa compliance suno sa DILG. Suno sa kay Lacson, kanugon kung hindi matigayon bangod magabalik ang pondo sa national government. Of course, the DILG is also monitoring them, giving them assistance as how to use it. You know. So I just feel na parang time was wasted, and of course the opportunity to improve their respective barangays, especially those that have been declared free of insurgents. Sa number 6, talatapan sang bitaw ang ginapagkakas ni Colonel Noel Alinio sa BCPO compound. Masamigwa sulod lang ang mga nagakato sa Bacolod City Police Office Headquarters nga nagatransaksyon sa Bacolod Traffic Authority Office nga yara man sa sulod sang compound. Nakabig ini nga security threat ni Colonel Noel Alinio magluwas nga isaman ini ka eyesore para sa iya. Gani naghinyo naman siya kay Mayor Albi Benitez nga mapakakas ang opisina sang bitaw sa sulod sang BCPO kag mapangitaan ini sang separado nga lugar nga masayluhan. Si Alinio ang ginmanduan sang alkalde nga mangusisa sa nagluntad nga kinagamo sa tungod sang katapos sang bitaw kag Councilor Al Victor Espino. Iya ginklaro nga ang iya hinyo nga pagkakasang bitaw ang wala sang kaangtanan sa nagapadayon nga investigasyon. Hindi ito related because of my incident. Ako, suggestion ko lang naman yun. Kasi hindi talaga, kasi meron kaming camp defense plan na tinatawag eh. Di ba? Labas-masok ang civilian kasi. So ano plan natin sa RIAS? Maraming kasi mga opisina rito na maliliit eh, katulad ng mga iba, yung mobile yung unit. Bigyan namin sa Soko, di ba? Soko rin, walang opisina. Sa number 5, sa San Carlos City, bangod sa paglalisay, lalaki ginbuno patay.
Patay si James Martinez, 20 anyos, matapos ang ginbuno sa sitio Sumulog Proper, Barangay Bulwangan, Syudad ng San Carlos, Miyerkules. Ang suspect, kilala sa kay John Kenneth Arniga, 22 anyos. Sunod sa kay Police Major Ryan Villasario, spokesperson sang San Carlos City PNP. May nagluntad nga lalisay nga nagresulta sa komosyon sa tunga Ananday Martinez kag Arniga ang nagresulta sa pagbuno sang suspect sa biktima. Nag-agom sang madamo nga pila sa nagkanalaing nga bahin sang lawas si Martinez nga nagresulta sa iya kamatayon. Kagalingon man nga naaresto si Arniga paagi sa hot pursuit operation sang kapulisan. Nakuha sa suspect ang isa kapatalom. Nakuha sa suspect ang isa kapatalom pag-detain siya sa San Carlos City PNP kag pasakahan sang kaso nga murder. Sa number 4, babae nga drug personality patay sa pagpaniro sa San Carlos City. Patay ang isa ka ginakabig sa PNP nga drug personality matapos gintiro sa Islamic Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental, kagabi. Ginkilala ang biktima kay Maria Regina Bascones alias Gina, 38 anyos. Samtang ang suspect naman ang ginkilala lamang kay alias Bobby. Sa inisyal nga investigasyon sa San Carlos City Police Station, ginsaysay sa saksi nga nakabati siya sang duha kalupok sang pusil sa natabo ang insidente. Iya na lang nakita ang biktima nga nagahigda sa dalan sang Iskinita kag mayara ini sang igo sang bala sa nagkalain-lain nga bahin sing iyang nga lawas. Gilayon nga gindala sa ospital ang biktima apag gindeklarar nga dead on arrival sang attending physician. Nakapalagyo naman ang suspect. Na-recover naman sa crime scene ang isa ka basiyo sang bala sang caliber 45, isa ka slug sang caliber 45, isa ka cellphone kag power bank. Padayon naman ang investigasyon sa mga kapulisan agud mahibaluan ang motibo sa krimen kag madakpan ang suspect. Sa number 3, si Neco ginatunan ang pagtarana sa mga genset para sa mga polling centers para sa pagpanigurado na hindi mawala sa supply ang mga polling centers sa DSKA. Magatalana sang maintenance crew ang Central Negros Electric Cooperative sa mga polling centers agud na pasiguro nga mangintayuyo ng supply sang kuryente sa adlaw sang barangay kag sangguniang Bataan election sa Lunes. Ginapasiguro man ni Seneco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore nga wala sa scheduled brownout sa adlaw sa piniliay. Ginatunan man sa Seneco ang pagtarana sang generator set kung kinahanglan ilabi na sa mga polling areas nga madamo sang bumuloto agud mapasiguro nga hindi matublag ang botohay kag isipay sang boto. Bukas ang Seneco offices tubtub Oktubre 31. Antes ini natalana nga temporaryo nga magasirado sa pista binatay sa Nobyembre 1 kag 2. Ng regular monitoring, sir, ang aton nga city ad nga team at same time ang enforcement unit and even the POSO will be helping out. Roving ta para nga to ensure nga way galapaw kang one by one mas strictly observe. Sa prices, pwede ito na siya ma-check. Actually, amo man na nang mahatag kita advisory, no, we will be asking timing kay we'll be having a meeting with our PIO, no. Ano lang gid ang mga suggested retail price para sang nagligad sa maskara ang buying public hindi man bala matamaan, no? We will also be talking to may mga asosasyon man may mga grupo-grupo man may mga iba na may mga big families nga ang pricing ang saktuhan lang. Sa number 2, masobra sa isang gatos ka mga area sa Negros Oriental ang magabaton sang balota sang mas temprano. Ang Commission on Elections sa Negros Oriental ang maga-deliver sang ballots kag iban pang election paraphernalia sa masobra isa ka gatos ka mga critical area sa probinsya sang mas temprano. Sino kay Attorney Eliseo Labaria, Acting Provincial Election Supervisor, base sa recommendation sa nagligad nga coordinating conference kaupod ng COMELEC ag security forces, may masobra na sa 100 ka areas ang gin-identify nga magabaton sa mga balota sang mas temprano. Suno abi kay Labaria, kinahanglan sa mga manunudlo nga matagaan sa nagakaigo nga oras para makasugod sang temprano sa mismo nga adlaw sang piniliay
para hindi mabutang sa kompromiso. Patahag niya nga ang mga ballot boxes kagiban pa nga paraphernalia ang dapat nga ma-deliver sa mas prano bangod malayo katama kag may security concerns pa. Nagapati sila nga wala sa may matabo nga kalakasan sa pag-deliver sang balota, ilabi na nga may 3,000 ka mga security forces nga na-deploy sa probinsya. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ceremonial send-off sa mga tropa para sa barangay kag sa Guniang Kabataan elections ang ginpatuman. Pulis ug military ang yara na sa red alert para sa PDI tubtob pista minatay. Sunod sa kay Brigadier General Orlando Edelin, may masobra sa 2,000 ang tropa sa militar. Pero ang deployment ang nabahin-bahin. Kahapon, ginpatuman na send-off pero may mga tropa naman sunod sa iya ka naka-standby. Sumugod kahapon, naka-red alert ang mga militar kag initubtub Nobyembre 4. Sunod sa kay Edelin, wala pa sila sa may na-monitor nga pagpatuman sa permit to win gikan sa rebelding NPA pero ini ang ilang ginapaabot. Upod naman diri ang pahanumdum sa mga kandidato nga hindi magsugot bangod ini ang pagsupak sa layi. Kasubong ini nga vote selling o kon vote buying kag paghatag sa terorista. 2,119 naman ka mga pulis ang gindeploy para sa eleksyon. Wala pa man karon sunod sa kay Provincial Director Colonel Leo Pamitan sang na-record nga election-related violence sa probinsya. Humalin po October 19 kag tubtob November 3 ang full alert status ng PNP. Ang concern lang po natin ngayon is for these lawless elements, baka they will take this advantage para manggulo or mag-inflict ng mga casualties, lalong-lalo din sa mga security forces natin guarding our police precincts. Okay, so sinasabihan ko yung mga security forces natin to be vigilant, lalong-lalo dito sa personal security po nila. As of this time, we haven't received yet, but we're anticipating should there be any. There hasn't been any reports of permits to campaign. So far, wala pa kami natatanggap, wala pa naman nagko-complain. Ano? So generally, peaceful ang insurgents? Generally, we are receiving a very peaceful situation as of this time, considering that our troops are already deployed all over. Doon sa mga areas natin, especially for the areas na tinatawag natin election areas of concerns. Kagyaring papabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes, sini nga long weekend. May isa ka barangay diri sa Negros nga may madalong nga maragtas. Halin sang panahon sang Spanish era, nagtuhaw na ini. May grupo sa mga IP nga nag-i-star sa sini nga barangay. 1980s, ginatake sila sa mga armado. Ginsunog ang mga balay sa mga residente, kagang iban ginpamatay. 1990s, may kaso nga ginpatay sa lugar, ginihaw, ginbaligya ang karne kag may nakakaon. Sumugod sadto, nabansagan ang barangay nga may nagapangaon sang tawo. Pero sumugod sang nabutangan sang dalan ang lugar, amat-amat nga nagapopular ang ilang nga sapa kag busay. Kagang tawag na gani diri sa ila, Little Baguio. Kay may oras nga naga-fog pasulod sa barangay. Ining aton nga lagawan sa tripping ni Roming. Kag isa ka retired US paramedic nagaserbi nga emergency medical volunteer sa Bacolod kag Negros. Pud sa mga partner organizations kabahin siya sa mga trainer nga nagabulig sa paghana sang ikasarang sang local emergency medical responders. Aton siya kilalaon sa Baganihan. Parang ka namin, kung anta naman na mga istorya sa mga barangay. Tabalingaw ka man, kalilingaw ka mga barangay sa Negros. For example, ning no, kung Bacolod din, 61, ano ay nang mga stories sa kada barangay. Gusto ko pala, pang tanggong nga lang. Kag, good luck sa ating mga kandidato Barb sa Lunes, no, kag halong guro for everybody sa long weekend. Of course, kag we continue to pray for an honest and peaceful elections for me. Yes. Kag, amoy ato mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tub-tub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.